iya mga tanom nga balahibuhon, may ara mga bulak nga iya pollen nagalupad kag kun mahaklo mo kag ikaw atakihon ubo-ubo man ikaw. Ano pagitawe, ha? Siyempre, mainom ka bulong ha? Bulong bala na sa ubo nga ginaplemas na kay kinanglan kay nga kung damo plemas batyagan ninyo bugat inyo dughan kag kabug at tig-ai mo ubobaw kabudlay-budlay gid ko mag dry cough di ba lang sang kasagsagan sang COVID-19 nga damo lockdown. Siguro hindi lang kamo ang naka-experience sina ako man mismo naka-experience man ko na may butangan mo na sang towel ang basa ang imo liog imo dughan sundugay-dugay ikaw steam di ba la nan pero may ara pagid kita iya over the counter nga bulong nga makapahumok makapalumok sang imo siniplemas na para nga makaagwasa sa paggawa. Ang carbocysteine bala ang Broxul nami pagid gani lagundi di bala kay ginapalasaw sinang imo plema pero ano pagid hindi kita magsagad gid depend or salig sa mga over the counter nga bulong kadamo sa aton palibot na kag pinaka-effective dira amo ang tubig gid ya sa iban tuon may ara gid kita madamo kita sang nakilala nga wala sila giinom tubig paglain nila matsyag kuno lang wala sa giinom damo tubig wala sila giinom bulong kun anong ila ginabatsyag tubig lang gid ng ila na kag kinahanglan gid kag halos kinanglan gid kung ginaubo ka try mo gid yatingwaan mo gid nga mapagwa ang plema mo na kung kinanglan kung ginasipon ka kag medyo tulutig-an na tingwaan mo gid nga permi ikaw nga makasikma na para nga hindi magtulong sipon mo kag hindi magkadto sa tutunlan mo kay nga kung magkadto sa tutunlan mo resulta o buhon kagid mas nami ng Runny Rose na nene sila nga ginakataro ka nga nagailig lang sa imo ilong sorry di sa mga nagakaon mas nami na siya since inang nagapunga ka kay nga kung nagapunga kang plemas mo sulod nagamat-amat sticky ba hindi kagwa unlike sa inang nagapalamirot ang imo mata kag pagkatapos tingog mo lang ina pagkatapos nagailig ang ilong mas nami na siya yakon ako na di bala mas nami na iya kay nga nagagwasa hindi siya magkadto sa sulod sang lawas kay kung magsulod sa aton sinilawas may tendency magkadto sa aton baga buhon kagid kag likaw man ikaw sa maaso nga lugar na maaso nga lugar ti ko nagalakat ikaw adlaw-adlaw hindi man malikawan nga mag-commute ikaw magsakay ikaw sa di pasaya rin nga salakyan pero ti ano bala ang proteksyon ta ini kabahin na sang aton adlaw-adlaw nga tanan ang paggamit sang face mask hoy muon na nabas na magwa sa balay kung pwede man lang makasakay ikaw sa aircon nga bus kag jeep kung na may ara dira sa inyo or if not mayo lang na may mga salaka okay lang na iyan kag hindi gid tuman mag-expose sa dalan nga nagalakat nga wala tabon ang imo ilong kag baba kung ikaw ginaubo kag likaw kagid sa mga tawo nga nagapaasok mga tawo nga nagapanigarilyo na kag pinaka nami ganyas mansion kag ni Tita Wilma haklo kisang mainit mainit nga ano tawe mainit kag medyo moist nga hangin steam na mas nami gid mag-steam ikaw kay kung mag-steam ikaw ginapa tawhay niya ang imo sinidughan ang plema sa sulod nga nagatig ginapa amat-amat niya hulok pahumok para makakas sa aton baga kag pwede na inamat-amat nga matunog kag mag-ilig man pagwa sa itong lawas kag syempre nami pagid gali nami pagid gali kun nami da inyo banyo inyo banyo mas nami kay nga adira may inaiyatawi kun may ara sila shower pero kun wala nami man nga ang tubig nga inyo basya ang malabaab nga tubig nami gid siya ang paghaklo mo sang aso gid ya kay nagapa lasaw sang plema kag nagapagwa sa pagwa isa sa mga paagi na mo siling naton inang mainit-init nga aso nga hakloon mo bala
na kung hindi pwede sa yaho nga kaya mo bisan sa kasirola lang nga may pabukal kaga jutay butangan mo jutay nga asin pero kung high blood ka hypertensive ka, gamay lang pinch lang sang or pudyot lang sang asin, okay na. Kag magtulog gani gamit kaya ulunan bala nga makapatas kung isa ka lang magulunan magtulog dublihon mo na siya nga kung may allergy ka or sipon makabuligid sa imo paghigda nga mataas ang imo siniulo madako gid ang mabulig sina sa imo nga makatulog ikaw kag makapahuway sang maayo hindi ka mag-flat kay hindi ka gigaginhawa na kag nami pagyed na kung kaya man lang or hindi sa mga seniors may ara kita flu vaccine di bala may ara flu vaccine sa aton mga health centers. May ara, di ba lang? May ara pneumonia vaccine sa mga health center para sa mga senior citizen. Pwede gid ka mo dira para nga hindi ka mo dali-dali iya matapikan sang pag-ubo-ubo nga ina. Labi na kung sobra ka na 60 years old, ay magpabakuna gid ikaw sa flu vaccine or pneumonia vaccine. Kay gabakod kagin man mo kinanglan kag kinahanglan gid man kung ginaubo ka mo pahuway man na magpahuway ka tulog ka sang malawig-lawig amo nang pinaka effective pagid na nga advice sa tenan para madasig ang recovery sang imo sinilawas. Sa mga nagaubuda, kabalo ko, hindi lang ikaw, hindi lang sila dira or pila, madamo subong ang ginaubo tungod sang aton dalagan sang panahon. Okay? Gamay lang na siya, pero sa nasiling na naton, kung pamatian ninyo, makabuligid sang dako. Alas 2:04 na Action Radio, Philippine Standard Time. Katuan anay na tuwan ang aton sini Dr. Pinoy Squad. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag
nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din kami sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat din kami nga impatigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat gid sa Okay. Naka-online nato dira nga mga palanggay. Hello, kagumusta lang. Yes, Ma'am Ginny Sugon, mayong hapon sa imo kag madamo gid nga salamat. Ma'am Evelyn Sinaon, mayong hapon. Tita Wilma, monitor lang kami nila ni Hulagay. Sang Purok Gaysan o Barangay Alihis, tamyaw lang sa bata ko. Kim John Sinaon, happy birthday, subo nga adlaw. So, kay Kim John Sinaon, happy birthday. Tuto Dennis Tibor, Roma, mayong hapon lang da sa imo. Mayong hapon lang da sa imo, Tuto Dennis. Mayong hapon, Tito Wems, tamyaw ko siya son, kag Biboso family. Diri sa may Barangay Abuanan, Bago City. Salamat man. Melvin Piñafiel, mayong hapon lang di ka salamat gid. Febis Galon, Palma. Febs, good afternoon. Greet lang ko liyog kay Tuto Gray, kag kay Inday Gail. Nga gapamati sa imo program. Thanks and more power. Carmencio Shelson Biboso, adlaw gabi, action ako, hasta Santo Rosario, upod ko si Tita Wilma, basta action ara ako. Salamat gid, Ma'am Carmencio Shelson Biboso, Joshua Bia, good PM, Tita Wilma, Jocelyn, salamat man, Maria Luz Palacio, salamat man. Abaw. Kag, syempre, Ma'am Vernchiel Pinda, afternoon ko nito, happy listening naman kami diri Daithel Maiguico, Lydia Bibing Mercy, kag Jane Paco. Diri sa Myselin Homes gihapon, stay healthy always, Tito We, and may God bless you, more power, bless you more and your family. Thanks, Gid, no? Kag, likewise, Ma'am Virgia. Thanks for the prayer and for the love. Carl Kenneth Caniete, mayong hapon, greet ko lang sa pumuluyo sa Barangay San Jose, Ibi Magalona. Salamat gid. Okay, relax lang da. Karon naman dugay-dugay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublahan ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Padayon si Tita Wilma sa This Is My Life sa karon iya nga adlaw Martes, Nobyembre 8, tuig 2022. We only have 49 days before Christmas Day and 54 days. Yes, welcome 2023. Paamo ka na. Mayong hapon, si Carl Canyetinis ang Ibimagalon. Lihog lang greet sa mga pumuluyo iya sang Barangay San Jose, Ibimagalon. Salamat, Gid. 9727, madamo gid nga salamat. Happy rainy days to family Domyo, kay Ma'am Monica, kay baby girl, yes, ang atong dira special child, baby girl, hello, na Sandra, sang Barangay San Teodoro, Binalbagan, salamat gid Junjun Lambatin Domyo sang Pacao, Bantayan, Kabangkalan City, na, okay, kag Tita Wia, good afternoon. Kapamati kami diri sa Transistor Radio sa Hacienda Lourdes, Barangay Mao, Bago City. Yes, Star sila Gonzaga. Kay Aktoy, kay sa family Aktoy, I'm sorry na. Aktoy, Tar sila Gonzaga Aktoy, amo nagali kag kay Alfie Gonzaga, kag sa family of course nga Aktoy, kag Gonzaga Mogat family. Yes, salamat gid sa inyo, more power and God bless you too. 6813, madamo gid nga salamat. Baw Inday Wilma, mayong hapon, now ari ko sa Barangay Kabakungan. Kay birthday sang apo ko, 1-year-old na si Tuto Dian. 1 year na ko si Tuto niya Dian, kabay pa nga tagaan siya sing maayo nga lawas. Subuman sang iya papa kag si Ronald Regalado kag mama ya Carmela. Mahaw ta Tita We. Nanay mo ni Auring. Aha! Salamat gid Nanay Auring kag mayong hapon lang dira. Pero ang man si Tita Wilma magpadayon. Ma'am Jinky Delagdon, good afternoon. Dali gid lang kay si Tita Wilma mabasa anay sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay. So siningabahin si Tita Wilma magabasa sang aton sinisulat.
sulat sang isa ka babayi nga nagsala sa iya desisyon nga nagsala siya sa iya desisyon ginhinulsulan niya nga iya subong ginaproblemahan. Pamatian na doon ang ginpadala diri ni Inday Maris nga mensahe kay Tita Wilma nga sa diin ini ang nagasiling. Dear Tita Wilma, ako si Maris, hindi kompleto nga ngalan. Taga diri lang ako sa Talisay City. Tita, pareho man sang iban, gusto ko man i-share ang akon sitwasyon kung nga aamo sinisubong ang akon kabuhi. Natungod ini sa natabo sa akon sang una, natungod sa akon boyfriend, tungod sang amon pag-away nga sobra-sobra gid. Amo na ang nagduso sa akon para nga maghimo sang isa ka bagay nga wala ko gid gina-expect nga hinulsulan ko sang dako. That time, Tita Wilma, puwarti gid ang kainit kag kaakig ko. Kay nga hindi ko mabaton nga nabaliwala ang effort ko. Kag dawala lang bala sa iya ang tanan? Hamakon ginaya. Nagsabtenay kami. Kag nagwa ang mga pagsuk na anay. Kung na-describe ko, tita, ang weird ko nga feeling that time, daw mabuang ko mo. Nagamix ang kainit kag kaakig ko, Tita Wilma. Ang natabo, nagpamensar ako sang means para pasakitan ko sang malalagid nga makabalos ko ang boyfriend ko. Ang ginhimo ko, may ara nga nagakulit sa akon nga naluyag nga magpakasal sa akon. Dugay na, Tita Wilma. Ginsabat ko siya. In short, nagpakasal kami nga duha sa labing madali nga panahon. Abi mo ta, pagkaligad sang pila ka bulan? Oo, nadula ginman ang kaugot kag kaakig nga nabatsyagan ko. Subong ang nabatsyagan ko naman, daw gintabunan ko sang langit kag duta. Ina ang feeling ko. Tungod, honestly, hindi ko love ang lalaki nga ginpakaslan ko. Kag sobra gid ang paghinulsol ko sa ginhimo ko nga pagpakasal sa iya. Tawgalan siya ta kay Raymond. Sa tuod-tuod lang, hindi ko gid matulon nga mag-updanay kami kag maghimo sang ginahimo sang mag-asawa. Gani permi ginarason ko lang nga lain permi ang pamatsyag ko, masakit ang ulo ko, daw hindi ko kaintyende kung ano ini. Tita Wilma, tungod sang pagpamalibad ko permi sa iya, nakatuon siya sa pagpangita sang lain nga babayi. Abi mo mapati ka kag sa hindi man ko affected tungod hindi ko siya love. Nagalangot man ang buot ko kay Eds nga boyfriend ko, pero desisyon ko ini, ginhinulsulan ko ang tanan. Subong ta, gusto ko nga mapaanol ang kasal namo ni Raymond. Ina problema ko gid. Rason nga, nagpadala ko sa imo sang akon message para nga mabasahan mo man sa programa This Is My Life, kay pamatian ko man ang imo advice.
Thank you, kid. Maris. Okay, sa aton sender sa karon nga hapon. Inday Maris, salamat sa pag-share. Salamat sa pagpadala. Amo nang siling naton nga wala sang paghinulsol sa una nga bahin, kundi tanan nga paghinulsol ara gid sa ulihi. Mahinulsol man kita, pero hindi na naton mapabalik pa ang nakaligad. Nakaligad na, kag hindi ka naka-turn around kag magbalik sa imo ginhalinan. Kag bag-uhon tadlungon ang tanan. Ay nabilang ko kay isa sa sobra-sobra nga kaakig nga aton mabatyagan, nadala kita sang sobra nga kaakig. Nga matsyag mo do naglupok ginang dughan mo, kalain sang buot, kaakig ano tong hambal niya, kaugot kag kaakig yan, no? Mix mo na hindi mo ma-picture out nga siling niya ka-weird gid kuno sang feeling niya kay nagmix ang kaakig kag ang iya kaugot kag kaakig sa kay sino to ngalan sa boyfriend niya na hindi ko na makita, okay, kay Eds no, amo na kung kaisa nga tungod sang aton emosyon makahimo kita sang desisyon sa gilayon tungod nagapangibabaw ang kaakig, hindi ka nakapamansar kung bala anong mangin epekto sina. Importantis makabalos ka sa iya. Ang pamangkot ni Tita Wilma sa imo Inday, Maris, sa ginhimo mo, ara ang paghinulsol sa bahin mo. Sa bahin naman ni Eds, ano ang sitwasyon niya kay wala mo diri na mentionar? Kung anong ginbatsyag niya na titanawa, wala kasang love, bisan, wala ka masiling kayo, wala epekto sa imo, hindi ka apektado sa ginhimo sang bana mo, nga si Raymond sa imo, sa lalaki nga ginpamana mo, ti pinsara bala hindi ka magpatandog tungod ti wala ka love, tanan nga alibay ginhimo mo, then ano man lang pulusang pag-asawahay, di bala? Kay tigin pangasawa gani niya ikaw, kagin pamana mo man siya, buot silingon gin-surrender mo ang tanan sa iya. I-surrender mo gidya ang tanan sa iya. Na, tindi, kalaw ay ginman mo tuod kung wala love, ang pag-updenize ang mag-asawa. Ti problema para sa imo, nagapangayo ikaw sang aton sini opinion, sang aton sini panugyan sa imo sitwasyon, isa lang mahambal ni Tita Wilma. Total wala man sang nagapatunga, di bala? Nga paghigugma sa inyo nga mag-asawa, nga hindi ka ikaw lang niya siguro kay hindi hambal mo sa first part sa imo nga mensahe kay Tita Wilma, nangin maukod ni siya ya nga tagpangaluyag sa imo nga madugay na nga nag-offer sang kasal sa imo, ti para kabalos kato kay Eds, ginpakaslan mo siya, siya may love sa imo, ikaw wala, but since nga ang sitwasyon para sa imo ay hindi makasiling naging man kataw nadula ng iya love kay nangita siya lain tungod nga abalos siya man para sa imo kung nakulang palantawon, di ba? Ginagamit silang ko para makabalo siya sa iya boyfriend, na? So, gingamit mo siya nga instrumento para nga makabalos ka sa nobyo mo. Then, kung di nadulang love ya sa imo, why na sang pagpalanggaan ay gugma nga nagapatunga sa inyo nga duwa bilang mag-asawa, why na ginman pulos ang inyo relasyon, di ba la? Ang mas maayo para nga mangin happy man siya sang lubos sa iya paghimo sang bagay nga ina samtang mag-asawa ka mo. Pungkuan mo ninyo nga duha. Istoryahon mo siya sang maayo, na? Istoryahon mo si Raymond na tungod sa sitwasyon mo. Kay feeling mo kag sa painchindi ko sa kubos nga naintindihan ni Tita Wilma, pwede na siya magamit nga ground, na? Pwede magamit nga ground ang marital infidelity para sa annulment. Kiti wala naging man kag siya man mismo. Pero, to make sure, na migit konsulta ka sa isa ka abogado. Kay ting aton opinion lang inaiyan ni Tita Wilma, pero kung magsiling sa sina mga legal nga mga bagay, mas namigid nga abogado ang makahatag sa imo
sang advice kung ano makapaayo nga sa diin maayo ang inyo pagsiparar. Pasalamat ka nga wala kamo anak. Oy, kit hindi ka gani makigsex sa iya bilang asawa, di bala? Kay hindi mo matulon kay wala ka love sa iya. Na? Pwedeng sa akon lang gid pag-inchendi, pwedeng maka-initiate siguro sinang bana mo. Ha? Para nga may ara siya bala mabakod-bakod iya nga ebidensya sa pagpamalibad mo bilang asawa sa pag turnover, kumbaga ba turnover gida, or sa pag-submit sang imo pagkababaye sa iya. Di ba la? Kay kinahanglan gid man niya once makasal na kamo, surrender mo ang tanan sa iya, kag palanggaon mo siya, higugmaon mo siya, serbisyuhan mo siya as bana, kag magbalay ka mo sang pamilya, di ba la? Pero sa sina nga bagay tete ikaw mismo naghambal nga wala love nga nagapatunga sa imo, wala na ang love niya sa imo tungod may other woman na siya kag wala gidya ikaw sang balatyagon sa iya, hindi ikaw apektado sa iyang tanan. Pero masiling ko hinulsulan mo gid ang imo ginhimo. Na hinulsulan mo kag pangayuan mo sang kapatawaran ara siya sa ibabaw. Ha? Mas say sorry kagid sa iya sa sala nga desisyon nga nahimo mo sa imo kabuhi. Kay wala sang basulon sinakon nga amo sinang naabtan mo, kundi ikaw mismo sa kaugalingon mo sa sala mo nga desisyon. Ha? Inday Maris, kabay pang sa natugda ni Tita Wilma sa imo sinisitwasyon, mabinag-binag mo ang tanan. Wala sang maayo maayo man gyapon nga pagsugilanon, di bala? Sugilanon kag pagpangamuyo para sa maayo nga resulta, maayo nga pamaagi nga mahimo para sa ginaangkon nga problema. Inday Maris, salamat gid. Kani sa iba naton dira nga mga kauturan nga nagapamati kay nagaupod sa sini nga hapon sa This Is My Life, inyo man matugda na sa aton sinisender, magkapaayo lang nga makabulig sa iya problema sa karon. Hindi naton paghalitan, hindi man na kita magtugda sang makapasaklaw sa ibalatyagon, kundi buligan naton nga maka-comfort, bisan hindi man kita makahatag solusyon, maka-comfort lang kita sa iya natungod sa iya sinisitwasyon sa karon. Arang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kagaro man ang aton chat room. Pwede gi kamo da makatugda. Pwede gi kamo da maka-message. Basahon ina karon ni Tita Wilma. Ha? Okay, let's dos. Media Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, sugatun. Mayong hapon lang da. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Vanessa Stark, kay Doc Mayo, Mama Luliat Diligdon, Papa Joe Alma Ulego Nuela Mar, MJ Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Keep safe everyone. Okay, Ma'am Jinky Liligdon. Salamat man. Ada man si Sir Alex Montes sa Janelo Sansino, good PM Tita Wilma, kay Novia, magapan mayong hapon tawe, ga-monitor lang kami di sa may Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Salamat gid sa inyo. Kag ginatamyaw man ni Sir Alex, of course, ara lang siya kuno ga-monitor sa stereo, FB Live pagid siya. Share lang ko, share yan lang kuno sa program. Panyaga tadi sa may barangay Minapaso Calatrava ara kada gali, sir. Okay, and ginatamyaw yaman of course is si Ma'am Star kag si Doc Matt Mayo dira sa may Rochester, Minnesota. Thank you kid, sir. Okay, salamat kid kag balikan lang kamo ni Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Kalidan na ni. Novi magapan mayong hapon Tito We. Ga-monitor lang kami diya sa Barangay DSB. Janilo Sanzino. Salamat man. Salamat kag mayong hapon lang dira sa inyo. Kag kay Edwin Pantaras, good PM. Salamat man dira kay James Smith Lanuhan. Kag syempre kay Christian Bea Dalisay. Kag kay Lizelle Bagumbayan. Salamat gid.
kag Anrit Slim, Mary Joy, Victorino Flores Mekawili, good afternoon. Yes, kay Felice Benzula, good afternoon man sa imo. Arlene Anerdes, kag kay Joshua, Tutoy Joshua Biag, Tutoy Jonathan, good afternoon. Salamat man sa imo. Na Ambrosio de Vera, yes, De Vera. Dilieza, apat na mataya pero hindi pa nasakita. Zemri Arca Ertap, kay ginapang baliskad, kay ginarambol nyo ang inyo sini mga ngalanan. Mayong hapon lang daman, Bibiana Calanza, Emesino, good afternoon, Tita We. Yes, sir. Martin Aliling, salamat man kay Jonaline Ninyal Drikipito. Sa inyo, salamat, Gid. Relax lang dira, na? May time karon balikan ko pa ng aton sininga online. Dira kay Imelda Magalion, salamat manda. Karon naman dugay-dugay. Thank you, kid. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay official. Candido Hildores, sila ni Nanay Pert, kumusta lang get well soon? Maayo lang, importante. Kay Imelda Magalion, ara lang dira sila sa Isabela Baduga dulum naman to kuno na sa may Magalyon maulan, gaulan. Gapamati kami din si Allen Magalyon ga monitor kami diri permi sa Action Radio. Salamat gid Ma'am Imelda na sa inyo dira kay Tessie Chenova nga nagapamati man karon nga hapon. Kaya magluwas na ara man dira si
Teresita batik-batik sa swala, salamat man sa imo. Okay lang na siya, pero relax lang. Kaya amat-amaton tani anay ang mga opinion sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa aton sini a letter sender. Ang hambal diri ay ni 8220 tama gilay gay tawe. Tok ka mo anay kabana mo. Pasalamat ka. Nahigugma ka kabana mo. Isettle. Dayon ninyo nga duha. Pray gid kay Lord. Kahulat lang na bana mo sa sa pag-surrender mo. Yes, sakto na kag korehidor, but hindi tay magets kag korehidor. May chance pa kuno ina hambal ni Tatay Tony, no? Sagrado ang kasal. Insakto ina, sagrado ang kasal. Kinanglan respetuhon kaya. Hambal naman ni 1964, mayong hapon Tita Wilma, ang pagpamana o kung pagpangasawa, ginapangamuyuan ina sa Ginoo. Kay ang Ginoo ay magahatag sina. Sa subong, you suffer the consequences of your very wrong decision. But keep on praying kay God to help you. Yes, Insecto Ged 1964. Galing tungod sang kaakig. Nadaog siya sang kaakig kagusto ya magbalo sa mga kaisa no yung sudden impact sa aton bala nga maka-desisyon kita sala tapos igo ta mamarasmasan ulihin na nakahimo kay na aksyon nga ay wala ka kali kabalo hinulsulan man. Thank you kid 1964. Siling naman niya 6989. As early, you right to file annulment or legal separation before worst thing happen to your marriage life. Salamat kay Junjun Lambatin Domyo sa Pakaw, Bantayan, Kabangkalan. Salamat gid. Okay, salamat gid anay. So, dira lang ka anay titawe, na? Alas 2:39 na. Action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahin si Tita Wilma magabasa sa aton tagsa zodiac sign para man sa ito tagsa horoscope pero tamyaw ko na happy birthday to na happy birthday anay sa mga birthday celebrators naton karon iya nga adlaw November 8 2022. Sa mga celebrators natin, happy birthday and God bless. Wish lang gid as always ni Tita We para sa inyo, ano gani, good health and more years pa gid. More blessings of course, na? Happy birthday kay Kim John Sinaon. Happy birthday sa imo. Halin kay mama mo Evelyn Sinaon. Okay, happy birthday. Kag sa mga mag-asawa man dira nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary, happy anniversary and God bless you all, na? Novi Magapan, Tita Will mag-monitor kami diri sa may barangay Panday ng DSB kay Janilo Zanzino. Janelo Zanzino. Good PM to Will, kumusta? Ay, okay kids si Tawe, na? Mang Wams, padaso-daso pagkasal dapat lawig ani antes kasal. Yes. Carlos Siloso tungod gani sang kaakig kun nga agilayon nga nagdesisyon. Okay na bantayan inyo text sa zodiac sign para man sa inyo text sa horoscope. Para sa itong celebrators for today, ang inyo horoscope ariho sa mga nag-celebrate sang ila birthday karon nga adlaw, tubtub san-o hindi kagid pagpabayaan sa ngaton mahal nga Dios nga nagtuga sa imo na ang mga chances mga kahigayunan nga maabot sa kabuhi mo mas mo pagid nga mapalambo kag ina makabuligid para sa imo kabuhi kag yes ara nagahulat ang maayo nga pala abuton sa imo gani padayuna ang imo pagpaninguha. Yes, so unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio. Kag sa Scorpio amo ini ang zodiac sign man sa mga celebrators naton for today, di ba? Ang mga natao under Scorpio Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, ma-attract mo ang imo kadalag-an. Dugang-dugangan mo pagid dugang-dugangan mo pagid ang imo pagpaninguha para mabatyagan mo ang tuman nga kalipay tungod amat-amat nga matuman ang tanan nga mga ginahando mo. Ginapaabot mo? Yes. Okay, gid maabot ina. Matagaan ni nagkatumanan sa husto man nga panahon.
Mas swerte nga mga numero sang Scorpio, 23-32, 11-45, kag 53. Carrot orange is your lucky color. Katuan na ton ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Hi, Sagittarian. Suno sa imo horoscope? Paagi sa imo zodiac sign? Hagan-hagan na ang pagkonsumisyon. Ha? Dugang-dugangan mo pagid ang yuhom para mas mangin mamagan ang tagsa kaadlaw nga nagaligad sa imo kabuhi. In short, be happy, Sagittarius. No? Mas swerte naman nga mga numero sa mga Sagittarian, 11, 21, 55, 43, kag 35. Pearl white is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn, amo naman ining mga natawo Disyembre 22, tubtob Enero 19. Yes, mga Capricorn yan. Kung pwede pa lang suno sa inyo horoscope for today, i-appreciate ninyo ang tanan tungod kabahin ina sang kabuusan sang kadalagan nga naaman para sa inyo. Wow. Oo, magsiling i-appreciate na to ng tanan, blessing man or trials man. Kag suno sa imo horoscope may lagas pa, hindi ka anay magpautang. Hindi ka anay magpautang, Capricorn. Maswerte naman nga mga numero 51, 25, 33, 41, kag 13. Your lucky color is eggplant purple. Katuan naman nato ng zodiac sign nga Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian. Ikaw kadasigid sa imo magbuhi sa mga joke-joke. Kumbaga sunluganon kapag na. Dasig kayo magbuhi sa paglahog-lahog dira. Pero hambal sa imo zodiac sign, hindi ka lang manginpikon karon nga adlaw. Na? Kag siling pagid sang imo nga horoscope Aquarius, dugangi pagid ang imo pangamuyo. Mas swerte nga mga numero 14, 51, 23, 42, kag 11. Your lucky color is honey yellow. Kadtuan naton ang mga Pisces. Yes, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang mga Pisces naman about tanan nga matabo sa imo karon nga adlaw, Pisces or mga Pisces, abi ninyo makahatagid kaayuhan sa inyo na may posibilidad makahatag kaayuhan sa imo, o kon hindi ikaw man ang magadesisyon sa gihapon. Gani kinahanglan maghalong. Kag isa ka maayo nga tawo ang magaabot sa imo sa inyo balay, na maayo nga tawo nga makapaathag sa imo ang magaabot sa inyo balay na tungod sa ina Pisces man. 13, 11, 43, 52 kag 21 mga maswerte nga numero. Aries is your lucky color. Aries is your lucky color, ha? Tawi, ha? Cherry red is your lucky color. Okay, dason naton nga, zodiac sign Aries, ara ka naman. Ang mga Aries, amo ining mga natawo Marso 21, tobtob, Abril 19. Okay, ang mga Aries, abi, kung ano man inang malino nga sitwasyon at tubanga, kung anong buot silingon sina inchendiha, kag malampuwasan mo ina, kung magpakabakod ka. So be it, magpakabakod ka at tubanga kung problema. Ang imo plano, mahitagan ina katumanan. Mas swerte nga mga numero sa mga Aryan, 43, 35, 20, 14, kag 53. Electric blue is your lucky color.
Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon iya nga adlaw. Asa nabili naton nga mga zodiac sign, relax lang, balikan pa na karon dugay-dugay, no? Kay Fred Dancing, mayong hapon man sa imo, watching here in Barangay Granada. Speaking of Barangay Granada, ara dira sila na day tuto. Lino Assessor, good afternoon. Salamat gid sa inyo. Watching here in Granada kun hambal ni Inde Fred Dancing. Tawe maayo nga pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Karulan, Kabangkalan City. Mary Joy Victorino Flores Makawili, salamat. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nag-ano kami libre kasi sila nga check up diri kag hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata. Man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat kami nga patigayon ang ining activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod
nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok, Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na Dira kay Mary Joy Victorino, yes, good afternoon, ma'am. Done na ito. Ha? Pero padayunon anay ni Tita Wilma kagtapuson ang mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Di na kita sa zodiac sign nga Taurus. Sa mga Taurus, amoy ni mga natawo Abril 20 tubto Mayo 20, ang mga Taurian mangin happy karon nga adlaw, kag tungod sang kalipay nga inaabaw malatnan, malatnan kag makabatyag man sang kalipay ang tag sa kamiyembro sang imo panimalay. Kag tungod man sina, may posibilidad family outing sa mga maabot nga adlaw. San o ina man Taurus? Masuwerte nga mga numero 53, 13, 22, 40 kag 35. Emerald violet is your lucky color. Kantuan naman nato ng mga Gemini. Ha? Ang mga Gemini, amoy ni mga natao, Mayo 21, tubtubunyo 21. Gemini, suno sa imo zodiac sign, gamiton mo ang imo sini abilidad kag magdugang kag pagyed sa imo pangamuyo para maangkon mo ang dugang nga koneksyon sa imo kaugalingon. May madiskubrihan ka man nga mga issue legal karon nga adlaw? Mga legal issues, ano ina man? Gemini, maswerte nga mga numero 32, 23, 40, 10 kag 52. Carrot orange is your lucky color. Ang mga Cancer naman, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, kabaluman kita sina Cancer, nga ang aton environment, tama ka, sensitive. Di ba la? Kinahanglan, prayer, para nga mag-angkon mo ang satisfaction sa imo kaugalingon, mangin matawhay ang imo pamensaron, kag maangkon mo man ang kalipay.
Maswerte mo nga mga numero 7, 14, 32, kag 23 ay may 45 pa. Pearl white is your lucky color. Kadtuay na may neton ang Leo. Yes, ang mga Leo dara, abe. Ang mga Leo, muni mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, yes, Leo. May upod ikaw dara. Upod sa inyo balay or upod man sa trabaho. Ha? Ang dalan niya, ang makatag niya sa imo, isa ka problema. Kung masarangan mo man lang pasugtan, kung magpalapit siya sa imo kag magpangayo sang bulig, buligi. Maswati nga mga numero Leo 52, 15, 33, 45, kag 25. Dollar green is your lucky color. Yes, katuan naman ito ng mga Virgo niyan, ang mga Virgo. Mas amo ni mga natao Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Kinanglan ko na naman ang panindugan mo sa imo kabuhi, magpakabakod ka, tindugi ang mga bagay nga ginhimo mo kag buhata ina. Kung ano man ang himuon mo. May ara mga hitabo. Na? May mga hitabo nga daw wala mo gina-expectar for today. 50, 30, 23, 41 kag 10 mga maswerte nga numero Virgo. Cyan blue is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra naman, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Libra, suno sa imo horoscope or sa inyo horoscope, mahibaluan mo ang matudtuon nga pagkatao niya. Na sino ina, hibaluan mo kung sino na kung magbilib ka o kung duwa lang na kabagay, mabilib ka sa iya o kung matahap ka sa iya. Ikaw lang nakahibalo sina. Maswerte nga mga numero sa mga Libra 53, 35, 15, 23 kag 41. Your lucky color is straw. Very red. Ay nga mga anak ka mo. So, nabatian nato na itong tag sa man ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon niya nga adlaw. Kabalo kita, Nobyembre 8, tuig 2022 as mentioned ni Tita Wilma sang Friday, no? Last Friday, October 4, November 4, nag-mention ko sa inyo sa matabo iya nga total lunar eclipse, no? Antes ko magpapaalam sa inyo. So, bantayan naton kay mga invisible ina diri sa iton sa Pilipinas ang total lunar eclipse karon. Alas 5:19 sa hapon. Kabalo kita nga gamat-amat na ina kagat ang kadulom, na? Nga sa diin, tandaan nyo lang nga sa lunar eclipse, ang kalibutan ara sa tunga sang adlaw kag sang bulan. Matakpan sang kalibutan ang kasanag nga igahatag sang adlaw. So, bot silingon, may kadulom karon. Gani kon inyo man matalupangdan, hindi masanag ang bulan karon, tungod hindi siya makahatag sang iya kaugalingon nga kasanag. Kag matakpan sang kalibutan ang kasanag nga gina-reflect sang bulan, karon iya bantayan ina sapon. Dira naton makita ang red moon nga ginatawag, red moon. Karon sa pagkagat sang kadulom na alas 5:19 makita ina nami kay makita ini sa diri sa iton sa kalibutan kag ginlantaw ko ang bulan kahapon, na ginlantaw ko ang bulan kahapon, 5 ay chance sang nagapauli ko nami gini basta wala lang panganod, di ba? Imponto alas 3, Action Radio Philippine Standard Time, ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpangamuhi sa itong 3 o'clock prayer. Yes, sir, maliliw-ligo kay ngabot ka pa mayong hapon lang da. Na? Okay. Magapaalam si Tita Wilma sa itong Martes ng edisyon sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day. Halin sa Romans chapter 8 verse 25. But if we hope for what we do not yet have, we wait for it patiently. I can't say goodbye. Buwas na naman, so standby na sa matang mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong